Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwansang PH Care Feminine Wash. We got you, girl! Oras ginadulong sa inyo sing BioFlu. Pag 2 flu, BioFlu. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pizza 19 na, bulan sang Pebrero tuig 2020. Anano ang mga isyo? Masulusingki subong ang mga tinaga nga ginabuyan ni Lieutenant Colonel Joby Espinido. Ang ginapasaringan niya daw si Gambuwagid, ang hari-hari sang PNP sa bilog nga pungsod Pilipinas. Mangod siya nagwa ang ngalan niya bala sa listahan siling ni Espinido ang organisasyon sang kapulisan mayo, pero ang leader di wala gid. Porting pitkanay si Gambuwagid ang ginapabati-batian sang among bantog nga katapo sa kapulisan. Daw ga init subong no. Lantaon ta karon na. Kay si Lieutenant Colonel Joby Espinido makighinunanon sa katapo sa media karon nga adlaw sa Bacolod Police Headquarters. Ti sigurado gid ayamon ini sa makatapo sa media. Kung ano ang iarangkada ni Lieutenant Colonel Joby Espinido sa Nebalan gin-relieve ini siya sa syudad sa Bacolod. Pila plang kadlaw nga nagpungko sa diri sa syudad sa Bacolod sa mando man ni Presidente Rodrigo Duterte agod buligan ang pagtapna sa ilegal nga droga diri sa syudad sa Bacolod. Pag-abot sa Bacolod, nag-arangkada sa dapon Shabulize City. Arangkada dayon nya kulang ang bulig sang syudad sa Bacolod sa kapulisan. Porte man ang arangkada ni Espinido. Nagsapol siya sa mga opisyal sa syudad sa Bacolod, Pizza 5. Pizza 5 manapisahan ang relief order niya, kinakas siya diri sa syudad sa Bacolod. Te karon balik siya. Ano ayhan ang mga mensahe nga iarangkada ni Lieutenant Colonel Joby Espinido diri sa syudad sa Bacolod. Te ilang taon ta, kaghulaton ini. Kag sigurado, amo man ini karon ang ginahulat sa makatapo sang media kung ano nga mensahe, ano ang arangkada, anong rason nga ginkakasya sa syudad sa Bacolod, kag kung ano kamatuod nga ang ngalan niya ara sa listahan sang droga. Amo na karon ang aton bantayan, amo na karon ang ginahulat sa katapo sang media, ang mga tinaga nga magakawas mismo sa bibig ni Lieutenant Colonel Joby Espinido. Ginapaabot ang makahangkahang nga mga tinaga nga buyan
sang among katapo sang kapulisan nga ginakabig berdugo sang mga dorogista. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Mabalik kami pagkatapos ni. Good morning, kaibigan. May gusto sana akong ipakilala. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42 na para sa kompleto nga management sa New Liver Detox Mag DTX 500 adlaw-adlaw gid. Kay ang DTX 500 may detoxifying compound nga nagatinlo sa inyo dugo kagatay. Ang mga panakot niya phytochemical antioxidant, paguntabla sa nagaubag nga atay cancer, kung may diabetes ka, panubuon niya ang imo cholesterol kag mataas nga blood sugar. Amo ini ang DTX 500. So rekomendasyon naton adlaw-adlaw ninyo ang paggamit sini para sa pagtinlo sang aton dugo kag atay, pagpanubo sa blood sugar kag cholesterol. DTX 500 para sa aton ikaayong lawas. Ang DTX 500
mabakal na. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mayo man niyo. Kay ang road clearing operations natalupangda naman sang lokal nga DILG. Ang road clearing, kadumdum ka mo, nagligad, 85% ang aton sini rating. Kon pagpanghawan sa dalanon sa gobyerno ang paghahambalan. Di may kulang pa kita. Mga 20-30%. Nagdugang nga ni Guro. Kaya ang iban to nga pinangguba kagit panghawanan, nagbalalik naman. Ti amo nang siling kahapon ni Mayor Bing Leonardia, nga dapat ihatag na ining obligasyon sa mga barangay opisyal kay may memorandum ang DILG. 75 kadlaw nga mag-submit ang mga local government unit sang report kada bulan kung kamusta na ang road clearing operations. Dapat tutukan ini sang aton sini lokal nga panggobyerno kag sabaga na ini sang mga barangay officials. Nya paandam sa mga barangay, nya kung mag-submit kamo sang report ninyo, siguruho ninyo nga husto. Bangod kung matabo nga hindi amo kag hindi husto ang i-report ninyo, posible papanaugan kamo sang penalidad. Amoy na ang palayag sang alkalde, magasapol man siya sa lokal nga DILG. Agod hambalan, ining karon mando naman sang lokal nga DILG. Porte mo, ang iba niya titiga ulogid pagkatapos mahawanan, nga daw nagkanay-kanay na, nga daw wala naman ginasapak sang aton gobyerno, balalik naman sila sa ila pwesto. Ti amo ini, lantawan nyo bla? Ang husto man ini si madayag mo kung ako ang palantawon, lantawa bla? Ang mga abandonado nga salakyan, ginapaidas. Illegal parking, porte. Ang mga establishmento komersyal, ginasaklam yung dalan, ara pagid ang malain, kundi dalan sa gobyerno ni, establishmento komersyal ni, butangan pa na no parking, di kakita niya nga hindi imo dalan, butangan mo no parking, pagkatapos daw exclusive mo no ya, nga parkingan nimo, buhat kasing imo ya, nga parkingan. Ang iya dalan sa gobyerno, hindi mo butangan no parking, kaya hindi na imo, iya sa gobyerno, para niya sa salakyan. Kaya daw na anad kita bla, nga kundiin ng aton establishmento, butangan ta na sang karatulad, no parking, hindi na iya pwede. Kaya hindi ina imo dalan, iya ina sa gobyerno, pangita kay imo ya parkingan. Naanad kita ang taga-Bacolod kag taga-Negros kakundiin ang aton establishmento, dito ta ipark ang aton salakyan. Mayo bla na. Pagkatapos butangan mo pa no parking, hindi imo dalan, butangan mo no parking, por Diyos oo. Iya mo ini, ang mando karon ni Joy Maridet Madayag sang DILG ipatuman. Siling naman sang alkalde sa Bacolod sa mga barangay ipatuman. Kon ang report nyo sala, ang babato nyo, penalidad. Kung ano ina nga penalidad, balantayan. Kaya daw ga pinagusto lang Pagkatapos nga may clearing operation niya daw, wala na timok-timok. Balalik naman itong adalan, balalik naman ang pila ka mga istruktura sa mga dalan, saklamo naman ang dalan. Di dapat sini nga mga tinion, istriktoho na. Kag konsala ang report, kag hindi husto ang balita nga ipadangat sa DILG sang mga local government unit kag sa mga barangay official ang sabat sini penalidad. Subong na, barangay officials hulag na. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Mabalik kami pagkatapos ini.
Kasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Madasig magproseso sang papilis, nubo ang saka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, pareho sang construction kag renovation. Wala ka mo sa iba na katuan, nubo kayong saka. Federlep Lending Corporation, aralang sa second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Para sa inyo kahapusan, may ara sila sa Tilait nga opisina, Door 104XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. Iniblang Metropolitan Lending Corporation, may ara man sa Corner Yungge, sa Dalan Goria, La Carlota City. May ara man sa Dalan Mabini, Son Pordas Talisay City. So kung mag-loan ka, nubo ang saka, Federlep Lending Corporation ang katuan. Second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 51 na. Nagainit ang isyuhanay sa tunga sang Solicitor General nga si Jose Calida kagang isa sang pinakadako nga television network sa pungsod Pilipinas, ang ABS-CBN. May gag order siling ni Calida sa Supreme Court and Bank, abi niya pauntatan na sila sa pagpalayag kag pagtandog sang isyo angot sining ko-waranto nga kaso. Ang Supreme Court and Bank kahapon nagbando man sining television network, abi niya sabta ini ang karon ginpasaka nga reklamo ni Calida, ang gag order
ang tuyo sini nga mintas tanto nga ginatun-an ang kowaranto nga kaso hindi makatandog ang among television network sang mga isyu angot sini kay siling ni Kalida ti daw ang gwa di gina propaganda bala para nga daw madala ang publiko bangod sining mga isyu nga ginaarangkada sa gobyerno kontra sa among television network. Ti ang nagkalain-lain nga mga opinyon subong gasaka, gainit, nga gainit. Purti ining isyo, no? Magabagang pagid ining isyo. Bangod kay nanaog na ini ang isyo sa kamara. Daway perang ulo sa pila ka membro niya. Wala kami nga gina-pressure diya nga hindi kami maghatag sang franchise sa ABS-CBN. Ti siling naman niya sang senador, sa Senado niya ti amo niya tandugon gid. Pungkuan gid amo ni kag talakayon ang isyo sang franchise o kon prangkisa sang among television network. Gainit ang isyo. Kita mahulat kita kung ano mangin desisyon sang Korte Suprema. Bala, ining kaso nga kowaranto mangin madinalagon o kon husto ang mga senador nga ini nga kaso ang paghatag prangkisa ang may sulogid lang nga kinamatarong amo ang Kongreso. Manubo kag mataas nga panalgan kag indi ang Korte Suprema. Dili batihan nga isyo. Action Radio Philippine Standard Time lasay 54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo.
sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takda alas 7, Evergreen Herbal Capsula. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ang manami sini, kay 7 kasangkap gintingob lang sa isa ka kapsula. Ining turmeric, balunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C, ukon amarguso pagid, no? Ti 7 ini siya, ginbutang sa isa ka kapsula. Dako mabulig sini. Sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin. Amo nang ginatawag nga ang sistema sa aton lawas ginabalanse niya. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Kung kulang ka supply sang vitamina, vitamin A, C, B, magnesium, potassium, zinc, calcium, dugangan niya. Ang manami kay ang Evergreen Herbal Capsule, aprobado ini sang Food and Drug Administration. So, napangabay kamo, tilawin ninyo para ini sa aton ikaayong lawas. Mabakal ini, salos tanan nga sangasang, Sincere Drugstore, Mami Joy Pharmacy, Valladolid, Alice Drugstore, Hinigaran, Floritis Drugstore, Binalbagan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la City Uno, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.